sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa itong mga pinalangga nga mga tagpalamati kag ari naman ang inyong kubus nga lagad si Tito Wilma para sa Biyernes nga edisyon sa This Is My Life. And again, TGIF kita. Di ba? Thank God it's Friday. Kag para naman sa mga may trabaho, wala man ang ibang subong trabaho tungod it's a regular holiday. Di ba? Sa mga nagapadayon iya sang ilang mandira trabaho, ti okay lang na iya, no? Pero sa mga nagaopisina, wala sang trabaho sa karon, publiko man o kon pribado nga kumbuyahan. So for sure, ba malawig-lawig inyo weekend na, Biyernes, Sabado, Domingo, maupod ninyong inyo tag sa kapanimalay dada, tag sa ninyo kapamilya. That's why nga daw kanami lang, na? Kanami tungod maupod na naman sa mga chikiting dira sa balay, ang ilang mama kag papa. Pasaway, diri pasaway dito, pero enjoy naman. Okay lang sa siniman nga hapon, nga holiday, Tita Wilma man, hindi ka ginahanduraw naton, ginakomemorar naton ang ika-36 nga anibersaryo sang People Power Revolution sa EDSA. EDSA man tumo, di ba? Sa bugos nga Pilipinas, sa din amo ining adlaw nga naangkon sang Pilipinas ang ginatawag demokrasya. Pero sa gihapon may mga palamangkutanon nga nagasiling, naangkon gid bala naton ang demokrasya? Pagkatapos nagahilapit na naman ang eleksyon, kadamo sa mga reaksyon. Tungod sa aton man madumduman, kita naging kabahin, kita sang EDSA People Power Revolution, at kita dito yan na timingan sa Metro Manila. That time, upod man kita dito sa marcha sa EDSA, hamakon mo na. No? Pero sa nasiling na naton, ang tanan may katapusan, ang tanan sa nahambal man naton maka-experience sang kaayuhan kag indi mga maayo, pero sa iban nga naka-experience sang mga maayo, okay lang. Sa mga may dapat dumdumon nga mga experience sang panahon, sang panahon iya sang Marcos regime, medyo masulusubo kag masakit nga tubtub sa karon, nagapabilin nga nagatudok sa ilatag sa kakabalatyagon, kag nagapadayon man, nga nagapabilin sa ilahan durawan, ang tanan-tanan gid, no? Ang tanan-tanan gid. That's why nga sa nahambal nga naton, sa gihapon, bisan magkainano, padayon kita nga magahanduraw sa mga inagihan iya, sa panahon, sa mga nakaligad nga administrasyon, ilabi na sa tong Marcos regime, no? Sa panahon sa mga Marcos. Anyway, siling nila, paano tawi man? Hindi kabalo naman kita. Ang People Power Revolution, na? Amo na ginatawag man nga revolusyon dito sa dalan EDSA, no? Epifanio, ang nabalaan naton, Abinet Epifanio de los Santos, na highway laba-laba na to, paamo, ganun na hagad article dito, Wilma. Hindi kasi sa tuod lang bala titawe, no? Sinahambal may naton, natabuin na year 1986, di ba? Amo ini iyang makadalayaw, kagindayaw, gid, kaginsaluduhan sang bugos nga kalibutan. Nga klase sang demonstrasyon. Tungod nga, hindi ini siya nanging madinuguon, wala sang kabuhi nga nauyang sa mga demonstrasyon nga natabo, na nga masiling na to nangin isa ka
peaceful demonstration, makabig na ito, matawhay, malinaw nga demonstrasyon, pero malawig-lawig. Within 4 days, sa sulod sang 4 ka adlaw, ina nagluntad sa dalan EDSA. Nangin matawhay sa bugos nga Pilipinas sa pagpatigayon sa mga demonstrasyon kay tigin suportahan manila sa nagkalain-lain nga mga lugar nga nag-umpisa Pebrero 22 tubtob Pebrero 25 year 1986, di bala? Ang ginhalinan, gamay lang na nga impormasyon, nga mahagtag na ito sa iton mga kabataan, mga kabataan, buksin ninyong inyo mga paminsaron, buksin ninyo ang inyo mga balatyagon, hindi ka mo magsalig lang, misan makatin ka magsigwe ko gamay, sa akon man ina personal nga opinion, no? Sa iton mga kabataan, mga anak, kung ang inyo mga ginikanan, nakaabot sa sining panahon, magpulo pamangkot man kamo. Magpulo pamangkot man kamo. Nahanungod sini nga mga hitabo kag sadtong panahon na wala kita sa mahambal dira. Pero sa ang aton ginikanan, amo ang makapamatuod sina. Ay, oo. Ti nag-ugat sa aton nadumduman, nag-ugat ang amo nga revolusyon sa series of protest nga ginpatigayon sang mga tawo na matuk iya sa diktador. Gintawag gid address ginmana no sa anay presidente na diktador nga pagpamuno ni anay President Ferdinand Adralin Marcos. Ilabi na sadtong napatay, ginluthang, gintiro, amo na lang na si Ninoy Aquino na sadtong year 1983. Damo gidto ang mga tawo ang nag-upod, nagpartisipar, mga sibilyan, mga militar, kag mga alagad sa simbahan. Especially may dumdum naton si the late Jaime Cardinal Sin, kag amo ina ang gintunaan nga nagresulta sang pagkapukan sang diktador nga pagdumalahan ni anay Presidente Ferdinand Marcos. Kag ang nagbulos that time after sa itong protesta at itong demonstrasyon, matawhay nga demonstrasyon, amo to ang pagbulos sang asawa ni Ninoy nga si the late President Cory Aquino, Cory Aquino, na? Sa posisyon nga ginbayaan ni Marcos, nag-vacate nila ang Malacanang that time. Natapos dito may sulob sa mga tao iya ang Malacanang, di ba? Madumduman ginato ni natanan. Kag natabo ang mga demonstrations sa liwat sa dalan highway gid na iya sa dalan sang EDSA, na? Amo inang Avenida Epifanio de los Santos. Amo inang ginakaabig sa karon nga makasaysayan nga dalan sa Metro Manila. Makitaan mo to, bisan hindi, pagsugod, hindi kamo, wala kamo sa lugar, ara lang kamo malapit. Makita mo sa television, ang dughan mo, ang dughan mo, dagin ko nga gusto mo mag-aab, gusto mo, nga pamatyagan mo, ara ka bala nagaupod. Gaguluwa ang tao kadto sa dalan, dalusos iya pakadto sa EDSA, pakadto sa Camp Crame. So, imo ba lang mabatyagan na tanan? Nga ang tao la nagakahadlok na. Ang tao la nagakahadlok sa pagduso nga maangkon ang demokrasya. Kaya sa aton diri sa pungsod Pilipinas, hindi naton ina malipatan. Makita mo mga madre, mga pare, mga lain-lain nga sektor ang nag-isa. Sugata, madumduman mo tong tangki, di hirato, na pamo ka na bilaban. Masubo, masakit, kag daw hindi ka na gusto nga magbalik pa. Magsiling martial law, sang una, mga anak, wala lang kamukabalo. Uy, Tita Wilma, sorry again, na? Hindi ka na magalabot, kaya ti ako niya nag-share lang ko sang mga inagihan manamon nga mga nanay kag mga tatay na subong di ba la may mga experience kita sa kabuhi, of course na. Pero sa karon man nga adlaw, since amo na ining ginakabig ika-36
nga paghanduraw sa pamuluyong Pilipino sang EDSA People Power Revolution. May mga programa man nga ginapatigayon, hindi ba la? So ginhanduraw man ni Presidente Rodrigo Duterte ang kaimportante sining ginatawag ika-36 nga anibersaryo sang EDSA People Power nga sa nahambal na naton kaina amo ang nagpahalin, amo ang nagpalayas sa diktador nga si Ferdinand Edrelin Marcos Sr. sa itong year 1986. Bisan, hindi na. Una siling naton, palapit ng ni gani, paghilapit ng eleksyon, bisan na nagpapili suno sa report, sa balita, sa pagpapili sa pagka-vice presidente, ang iya sinibata nga babaye sa 2022, ara iya ang presidente. Gintagaan niya importansya ini nga paghanduraw na kag sa report bala kag sa balita nga nakuha naton ginabulubanta may 2 ka milyon ang nagmarcha kalabanan sa highway sa Epifanio de los Santos Avenue dito sa EDSA sa tong February 22 to 25 that year 1986 sa liwat ginasulit ina ni Tita Wilma bagay nga nagresulta sang masobra 20 ka tuig nga pagpamuno iyan ni ginatawag na sang una si Makoy na si Presidente Edrelin Marcos Sr. na silinggan niya Presidente Rodrigo Duterte. It has been 36 years but the events of the People Power Revolution remain vivid masanag paghihapon kag klaro pa maatag paghihapon in our memory sa aton handurawan sa aton dulumdumon when millions of Filipinos gathered at EDSA. Sang minilyon ka mga Pilipino ang nagtipon dito sa dalan EDSA para to reclaim our nation's democracy, para nga mabawi, makuha sa liwat, maangkon sa liwat ang demokrasya sang aton pungsod Pilipinas. Ginpabutyag inaagidya ni Presidente Rodrigo Duterte. Siling niya, this celebration serves as a strong reminder that with unity, cooperation, and faith, there is nothing that we cannot collectively achieve for the greater good of our country. Tani, manwala, mara naman. Siling niya gani, siling ni Presidente Digong, siling niya. Bisan nga nagdeklarar man siya suno sa iya, pareho ni Marcos ang pila ka tuig nga martial law sa Mindanao. Ginhambal na ginman niya nga very good ang martial law sang diktador, kag nagpasugot pagani nga di ba na siya nahatag pahinugot nga malubong si Marcos sa libingan ng mga bayani sa pihak sang tuman kadamo nga nagpamalamag sina. But anyway, nahatag naton sa inyo man ang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero mahatag lang ko man gamay nga pulo pasiplat bala sa nagakatabo subong dito sa nagakatabo subong sa tunga sang Russia kag Ukraine, masubo man ini nga balita. Di ba la masubo ini nga balita. Kag sa update man gani sang Amo News Center sang Action Radio Bacolod sa Amo sa News Center, sobra 100 na, 137 na ang patay. May ara man mga pilason, mga injured, sobra na 300 sang pag-atake iya sang Russia sa Ukraine. Di amo na siya. Kag so far sa karon, ang aton Department of Foreign Affairs ang concern among mga kauturan naton nga mga Filipinos didto. So hugot man ina nga ginabantayan sa Department of Foreign Affairs ang sitwasyon sang aton mga kauturan nga mga Pinoy didto sa bahin sang Ukraine. Kay hindi na malikawan nagainit ang tensyon sa tunga iya sang duha, Ukraine kag Russia. Di hambal sa DFA sa report nga nakuha naton may atong kita dito nga mga kauturan nga mga Pinoy sa Ukraine 181 kagkalabanan sa ila din sila tawe ara sa Kiev, di ba? Siling niya ara sa Kiev. So para man sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati sa aton man mga nagaupod sa aton sa inyo tag sa radyo sa aton man mga kauturan nga nagaupod online,
let's pray. Na, let's pray gidiya. Na, para nga ang aton man mga kauturan, hindi lang aton mga kauturan. Ang aton mga kauturan sa bugos nga kalibutan, ang katawhan. Kay kaluluoy gid ang mga sibilyan nga nagakaapektuhan sa ila siniiya away nga duha. Ti masubo-subo man ina, pero kita ordinaryo lang. Wala sa may makadaog sa aton pagpangamuyo, kag wala sa may makadaog sa pagbuot sa mahal nga Dios para sa tanan. Hindi bala? Oo, Tita Wilma. O nagasigi ka naman pero nga itong sini oras, alas 2:11 na ang mga messages nyo karon na sa itong sini text hotline. Padala nyo lang sa 0963-757-0874. Itong ina text hotline again, 0963-757-0874. Pwede man kamo makapadala ko naka-online kamo no, sa itong chat room. Kung ada kami mga internet connection kamo pwede gid no. Kag ada sa Facebook page ng Action Radio Bacolod 684. Pwede man ara gihapon Tita Wilma sa YouTube, no? Danay man kita kag pwede man kamo makabisita no sa amon sa new website. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Yes. Na ti amo malang nang importante dera. Kag bantayan man karon ang kasugpon sang aton ginbasa kahapon nga kadamo sang nagnamot man sila nga kadlaw sila pero abi nyo maano kamo makibot kamo sang katapusan nga parte sina karon. Ang sugpon sina karon na. Okay, kag ang aton mantag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope. Pero dali lang bala na Tita Wilma no. Ang mga produkto na isang Dr. Alfred syempre basta The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG sa isa ka business establishment. Okay, hi and hello. Ano kita Tito We sa aton dira mga palangga man online sa inyo dira. Kamusta lang? Kag maayong hapon lang dira man sa inyo. Ara si Abe punuan ta sila Tita Wilma. Nga nagapod sa aton sa siniman iya nga hapon. Dali lang. Yes ba, winner, subong si Martin Aliling. Martin Aliling, good afternoon po, ambal niya. Salamat, Ged, na. Hi, Tita Wilma. Maayong hapon ka pa matigid kami di sa imo, adiri sa Manapla. Wow.
Sa mga taga Manapla dira mayong hapon, salamat gid. Halin ina kay Ella May, no? Ella Mary Galado Obilio. Kay Marjorie Ward, mayong hapon Tita Wilma. Well, thanks for the flowers, Ma Marjorie. Yes. Afternoon tawe, tama gid na ang martial laws ng una kabudlay gid damo bawal. Yes, in the Merly Gonzaga, may gasuporta sa hambal tawe oh. Siling naman, yes, ako bawagig ko diya sa imo ginhambal, Ma'am Elizabeth Gamala. Yes, thank you gid, Ma'am. Nga siling ni Ma'am Elizabeth. Good afternoon, Ma'am Wilma TGIF. Let's pray for world peace, especially in Russia and Ukraine. Please greet my granddaughter, Jenry Gamala, on her birthday today. Thank you. Stay safe always. God bless you and more power. Yes, thank you, good ma'am. Happy birthday kay Jenry Gamala na halin sa imo sini nga ma'am she. Thank you, good. Hi sa family Ispulong sa Pontevedra Negros Occidental. Maria Elena Ispulong. Salamat, gid. Salamat, gid, kag mayong hapon. Annabel Garcia Barte. Mayong hapon. Hi, Tita Wilma. Permigid ko gapamati sa imo. Annabel ni taga Murcia. Salamat, gid. Maria Elena. Yes. Kag kay Edwin Tiberio Bangkaya. Good afternoon. Salamat, mine. Kag, salamat gid sa inyo pag-like kag pag-share sa itong programa karon nga hapon. Kag kay Wena Alvarez, good afternoon. Hi, Jay Chua, salamat man sa imo. Kag kay Myla Dikito, salamat man. So, ara man si Merly Gonzaga. Yes, Ma'am Merly, good afternoon. Tawe, tama gid ang salamat gid ano. Ara man si Ma'am Rona Trava. Si Ma'am Rona Rihider Trava nagapod sa aton na live this afternoon. Salamat gid Katuto Eric, salamat man. Kay Maria Elena Ispulong. Hi sa family Ispulong sang Pontevedra. Marjorie Ward, siling ni Ma'am Marjorie ho. Abdan ko pa na ang martial law, tita. Yes, ako man, abdan ko gid na. Watching here in Hong Kong, kamusta ka mo diretanan? Nabatian takatita nami na pauli ba? Kung mabatian takatita nami na pauli. Onsita Lopez, bisan paano girl, na mabulong nato ng inyo na batyagan nga kapungaw. Kung naumsika mo, ari lang kami diri sa Action Radio Bacolod. Good PM, tita. Gamonitor lang ko di Tita si, gamonitor lang ko di. Kay tatay Ted Rihida mayong hapon, tatay Ted, no? Salamat gid kag yes, okay, halong-halong lang gid, especially sa dalagan sang aton palibot sa karon. Mabalik lang si Tita Wilma pagkatapos man next dugay-dugay, balikan ta lang kamo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyar na tayo! Pesyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi malaki pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Na Action Radio, Philippine Standard Time. Wow. Dali lang gid ato nanay text hotline. Good PM Tita We. Greet ko lang da si Juana nga gaputos lumpia. Halongan. Wow, lumpia nga ano na dapat klase lumpia. But anyway, enjoy kag i-enjoy lang samtang nagaupod kay Tita Wilma. Monitor lang kami dito sa La Carlota ngayon. Lang ko dabi textmate girl lang ba. Okay, sa mga girls nga gusto makig-friends sa iya pero extra careful tagsa-tagsa sa inyo. Iya cellphone number 0955 536-5231. Again, 0955-536-5231. Mayong hapon, Tita Wilma, mag-greet lang ko happy birthday kay Papa Sandre. 51 years old na siya. Halin sa asawa niya nga palangga. Cecil, 1757, how sweet naman. Na, Papa Sandre, happy birthday sa imo. Happy 51st birthday sa imo. Halin sa imo asawa nga si Cecil. Ang kapalangga mo kuno nga asawa gid. Okay, enough lang natin anay Tito We nga mga greetings. Mayong hapon lang da kay Attorney Dogs Pandan. Good afternoon, salamat gid. Miss Ems, thank you for sa bugos man nga pamilya. Ay, mga anak ka mo ho. Dali lang tapuson ko to balaanay ang akon basa kahapon nga isa kalaragway man sang paghigugma, pinasahi man. Ang iba na naga-enjoy samtang nagabasa si Tita Wilma tungkol mabalaan man naton sa inyo mga reactions kag sa inyo man mga messages diri nga gina-send sa aton chat room kag sa aton man text hotline gin pangbasa ko tapos ko program kahapon di nakalangho man si Tita Wilma sa inyo mga reactions. Subong basahon ni Tita Wilma ang sugpon sang ginpadala diri ni Inday Lely sang Kabangkalan. Ato na kita kahapon sa bahin nga sa diin ginsugo sang amay na ni si Lely, no? Ginsugo sang amay si Lely nga balikon didto ang iya manghod nga si Ella nga nagpabilin dito sa birthday party sang tito sang iya sini boyfriend nga si Tick Boy. At tingin pa upod man sang amay ang manghod ya pagin nga isa nga si Rhea. At ara na kita dira, no? Kag sa bahin nga ina sang nagreklamo ang manghod niya nga nagsakit ang tiyan so ginpabili na lang siya na lang naglakat. Kag sang naglakat na siya, may nabatian siya nga babae nga naganguy-nguy, kag may nagapahipos, may nagacomfort man nga isat. So hinay-hinay man siya nagpalapit kag didto niya nahibaluan nga ang nagahilibion gali among iya manghod nga si Ella. Dira si Tita Wilma kahapon naguntat kang nagsiling nga naghilibion si Ella. Ano ang rason? Ang nabatian ni Ella nga nagahibi, no? Ang nabatian ni Lely nga nagahibi ang manghod niya nga si Ella, no? Ang iya nabatian siling niya, hindi yaman kunuhungod. Hindi man niya kunuhungod nga ma-in love kay manong ya Tick Boy. Pero anho niya kay amo sini ang iya nabatyagan. Tita, dumatumba ko sa akon ginatindugan pagkabati ko sadto. Ginhambal pa niya nga daw mapatay siya sa kasakit kung makita niya nga ako ang ginahalukan ni Tick Boy. Imbis nga siya dapat. Wala na ko nakapadugay pa sa pagpamati sa ila, Tita Wilma. Nagdalagan ako pauli sa balay. Nagdiretso ako higda. Kag wala man nagdugay, nag-abot sila ni Ella. Nagpauli man dahil ng pakaisa namon nga babae, pagkadulong niya kay Ella. Ginsugid niya sa ila ni nanay nga medyo
Nagkainom sila, pero jutay lang man kuno. Hindi gid ako matulugan sina nga gabi, tita. Nagabalik-balik sa palamatin-an ko ang ginhambal ni Ella. Bangod ito bangay lang ang katri namon. Nagbangon ako kag nagpungko sa kilid sang iya katri. Do ginalihap ang akong dughan, samtang nagatan-aw sa manghud ko nga nagakatulog. Nagahilibion ako nga nagahambal sa kaugalingon ko. 15 anyos pa lang si Ella. Kag dapat naga-enjoy siya pareho sang iban. Ma-in love pareho ko. Pero nga isa lang kalalaki ang amo na luyagan. Samtang nagitanaw ako sa iya, isa ka desisyon ang ginhimo ko. Kinahanglan matapos na ang pag-antos ng manghud ko. Handa ako magpaumod kag masakitan. Mangin malipayon lang siya. Wow! Sakripisyo. Namo na dang naanuan ko, no? Handa ako nga magpaumod kag masakitan. Mangin malipayon lang siya. Bisan kaagahong na, nag-text ako kay Tikboy nga kinahanglan magkitaay kami pagkaaga. Pero wala si Tikboy nakapauli tungod may klase siya kuno. Sabado sang gintawgan niya ako nga nagapakadto na siya sa balay, pero ginhambalan ko siya nga hindi magkadto sa balay, kundi magdiretso sa uma. Nagkitaay kami sa uma, tita. Kag tuman gid ang kalipay niya nga nagkitaay kami. Ginhambalan pa niya ako nga hidlaw gid ko kuno sa iya, ano pa sa uma ko gid siya gindala, kay kami lang to nga duha. Naghibi ko tudo-tudo, kag naghambal nga mabulagay na kami. Nakibot siya, kag namangkot. Kung saan nga rason. Hindi pa kuntan niya ako manugid, pero ginpilit gid niya ako. Wala ako sang mahimo, kundi sugiran siya sang pati sa nabatyagan ni Ella sa iya. Nagpangabay nga kung pwede pangaluyagan niya ang manghud ko. Abi mo nagmurahagid ang mga mata niya kag naghambal nga basi nagbuang nakukuno. Naghambal pa siya nga daw pelikula ba? Ano ta mga artista? Ikaw ya guro Do si Suraida? Naghambal siya nga pero subong seryoso kuya. Wala ko luyag sa manghud mo. Kung ginapalangga ko man siya, bilang utod lang. Magsobra pa da, hindi ko na kaya. Wala gid ko nagdahom nga amo na kanubo sang pagtamod mo sa akon. Pagkatapos sa itong ginpanghambal ni Tikboy, ginbayaan niya ako sa uma. Nagpuli siya sa ila, kag pagkaaga, nagbalik sa Bacolod, nga wala man lang kami makakitaay. Ako naman, sa kalain sang buot ko, nagtawag ako sa miga ko sa Manila, kag nangayo sang inugbakal ka tiket, bisan supak sila ni nanay kag tatay. Nagpasugot sila, tita. Nagpamanila ako, kag mas nagid ang sakit nga nabatyagan ko, sang ara ako sa barko. Nagkapensar ako nga maghikog, tita. Pero sang nadumduman ko ang mga manghod ko, nagbago ang pensar ko. Nag-ring ang cellphone ko. Si Tikboy ang nagtawag, pero wala ko inipagsabta. Pagabot ko sa pier, ginsugat ako sang amiga ko pagkadto sa amon o lubrahan. Gusto ko pang tani, o kung gusto pang tani sang amon-amo, nga magpahuway ako. Pero namilit ako nga magsugod na sang obra para nga mangin busy ang pensar ko kag malimtan ko ang masakit nga nabatyagan ko. Dumdum ko malipatan ko si Tikboy, bangod sub-sub na ako sa trabaho, pero nagsala gali ako. Mahilig sa music ang mga upod ko sa tahian, gani permi nagatulo ang luha ko kung masubo ang kanta nga mabatian ko. Bisan sa pagkaon, wala ako sang gana. Si Tikboy ang nag-aokupar
sang huna-huna ko. Bisan di na ko magtulok siya ang nagakadumduman ko. Ginislan ko ang akong SIM card agud indi na ako makontak ni Tikboy. Isa ka bes na batian ko ang kanta ni Regine Velasquez nga kailangan ko ikaw, tita. Ginagwanta ko lang sang primero. Pero sang ulihi, nagsulod ako sa CR. Kaginlublob ang ulo ko sa balde nga puno sang tubig. Para lang hindi nila mabatian sa gwa nga nagahibi ako. Adlaw gabi nga amo ako sini. Tubtub isa ka bes. Paghusay ko sang buhok ko, kadamo sang buhok nga nagkalaunot, upod sa husay. Kag nakita ini sang ama ko. Ginpilit niya ako nga magpa-check up sa ili family doctor. Depresyon ang sakit ko, tita. Kag ako lang kuno ang makabulong sa kaugalingon ko. May mga ginhatag nga vitamins nga pwede ko imnon para magatulog ako. Pero hindi man kuno ini mag-epekto kung hindi ko pagbuligan ang kaugalingon ko. Yes, correct, good girl. Gintingwaan ko nga kalimtan si Tikboy, bisan daw hindi masarangan, bisan hindi masarangan himuon. Ginhimo ko nga inspirasyon ang pamilya ko. Hasta medyo nakaya ko na. Pagkalipas ng 3 katuig, nagbakasyon ako sa amon Tita Wilma. Sa Kabangkalan na ha. Kag nabalitaan ko nga naguntat si Tikboy eskwela kag nagkadto sa Mindanao. Nagbalik ako sa Manila. Pagkaliga 2 ka tuig, ginpabalo ako nila ni nanay nga mapakasal si Ella. Tungod sa tahian sang gown ako nagaobra, ginregaluhan ko sang matahom nga wedding gown si Ella. Kag ako man ang nagdala. Namangkot si Ella sa akon kung ano ang kabangdanan nga nagbulagay kami ni Tikboy. Pero wala ko siya ginsugiran nga siya ang ginhalinan. Siguro magtuod nga blood is thicker than water. Kag kung paano nalipatan ni Ella si Tikboy, wala man ako nakahibalo. Nakita ko ang tuman nga kalipay sa mga mata sang manghod ko. Kag tuman na para malipay man ako. Nagpadayon ako sa obra sa tahian, kag permanente nga nagapadala sa pamilya ko. 2008, nagbakasyon ako liwat diri sa Kabangkalan. Nagsulod ako sa sikat nga mall diri sa Kabangkalan, kag hana na ako magbayad, sang gulpi lang, may nagsubmit sang wallet ko. Masinggit na kontani ako, kaso nakita ko sa tubangan ko si Tikboy. Part ang hambal ko siya, nagyuhom siya, kaginhagad niya ko nga mamahaw. Didto nakaistoryahanay kami sang Malawig, Tita Wilma. Kag nagsiling siya nga part man gali gyapon tawag ko sa iya. Bot silingon kami pa. Wala man siya kuno nagpasugot siya sang paghambal ko nga mabulagay kami. Gani hasta subong kami pa. Wala na ako nagbalibad pa, tita. Nagpasugot ako nga mangin kami gihapon ni Tikboy. Wow! Tungod bisan malawing nga tinuig nga wala kami magkita ay, wala siya na islan sa dughan ko. Nagbalik ako sa Manila para maglisensya sang formal sa mga amo ko. Kag nagpasugot man sila. Nagpauli ko sa Kabangkalan. Nagpakagon kami ni Tikboy kag nagpakasal pagka November 2009 sa edad nga 28. Subong, 4 na ang amon mga anak. Kag bisan madamo kami sang nasugata nga mga problema bilang mag-asawa, nakaya namon tita, tungod ginpabakod kami sang amon mga inagihan, sadtong hindi pa kami mag-asawa. Sa akon bana, mag-abot man ang oras nga kuhaon na ni Lord ang hulam ko nga kabuhi. Kung mabuhi ako liwat, ikaw gihapon ang gusto ko nga mangin kaupod. Mi amore. Ari nga kung tuod nga ngalan, tita, paliog hindi lang paglawaga sa kahanginan. Also, touch naman ako sa last part, di ba? Kung hatagin man ako liwat sang kabuhi ni Lord,
Ano? Ikaw gihapon ang gusto ko nga mangin kaupon. Tikboy ni Amore. Well, anyway, thank you, Ged, no? Lelis ang kabangkalan, hoping nagayuhuman ikaw sa pagpamati sang imo. Sulat nga ginpadala diri kay Tita Wilma, haling kahapon ko nga basa as na subong, ginbuhinan ko na gani, no? Naga-enjoy man sila sa pagpamati. Pero abi ko, hindi ka magdayunay. Amo nang ginasiling bala, na? Nga kun kamo gid siya ang napagkit sang kapalaran. Bisan maghilayo ay pa kamo, bisan ano nga mga pagtilaw pang mag-aabot, mangita gid na iya sang rason nga magtabuay ang banas kag kamo nga duha ang magdayunay. Na? Kung silimula ko ng tubig, diin naghalin. May isa man to nagbulagay. Mangita, ginayalagyan, matabuay, tos punta. Ti sila man gyapon ang nag-upuray. So, happy to hear from you, Lely. Malipayon sa inyo pagpangabuhi sa karon. Amo na siling, bisa naganubyahan ay palang, ano man nga mga pagtilaw, hindi malingkang, pamatuod sa matutuod yung paghigugma. Na paghigugmaanay. Amang mo ato sa Manila, nagpaminda na ang lalaki, wala man mag-commit sa iya kaugalingon sa iban nga babae. Sila libaw, nag-focus man sa iya, magpartigid yung pagkaguba sa imo sini nga balatyagon. Sakripisyo, lamang malipay ang utod. Muna bala, hindi ka gusto nga sakripisyo mo, kay ti ka muna yung una, padayunon mo ang inyo relasyon, kay mas nauna ka, bisan masakitan, pagpalangga sang utod, sang magulang sa manghod. Ginsakripisyo ang gugma para wala nilang sang masakitan. Tinami man ang Ginoo kabalugid mangita paagi, no? Nga, kung kamugid man nga duha, ti nauna si Ella nga nakakita sang lain nga lalaki nga nakapahalipay sa iya kag amo man ang iya gindayunan sa karon. Rason nga wala na siya sang langutan pa sang buot kag wala na sila gid nagtabuay nga duha ni Tikboy. Sa liwat Inday Lely, sang kabangkalan, salamat gid. Alas 2:48 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang anay. Inday Sharon, Inday Marl, good afternoon. Thank you so much, dear. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Life Extension. Hello, Atiya Kim Eriman. Hello, kuno Tita Wea. Salamat mayong hapon. Yes, Miss Margie Haniva. Mayong hapon, salamat man sa inyo dira. Christine The Candidates Forum. Mayong hapon, Tita Wea, watching live from San Gabriel, Makabibi, Pampanga, kag sa tanan nga bat 78 sa Bate National High School. Salamat gidton. Mayong hapon lang dira, ana. Ara man nagaupod sa aton si Wilma Inocencio Cabarles. Action, Wilma, good PM. Action, Wilma, dumagulang ka pa sang sa akon, ha? Sining kigan mo sa iblat. Dumagulang ka pa sa akon, ha? Anyway, hindi, Wilma, salamat. Nag-message niya siya kagina. Ang iya sudan, utan. Nag-utan siya ko, no? Okay, si monitor lang ko di. Okay, salamat, Gid. Na? Salamat, Gid. Kag, enough na guro anay. Tama na anay. Maria Elena Espulong, salamat man. Kag kay Edwin Tiberio Bangkaya, salamat gid. Michelle Ogang Barutag, kag kay Almira Lima Lazarte, good afternoon. Marivicky Sitan, Got Kole, kag kay Menamay Bonamay Dinoy, Martin Gonzalez, kag kay Ma'am Yvonne Vustier, good afternoon, Ma'am. Kag kay Ella Agasan, kag kay Ma'am Elizabeth, Myla Dikito, yes, salamat gid. Relax lang ka muda, na salamat gid sa inyo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Montesa. Bangod sa pamahog Good afternoon lang da. Salamat gid kay Christina damam-damam. Relax lang da, ma'am. Salamat gid sa compliments. Pero dali gid lang kay kalitan naton nga magtapos scope. Karon kigan nyo naman ko. Ha?
Ito na tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope iya sa karon nga adlaw. Biyernes, Pebrero 25, tuig 2022. Una ito ni zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces, ang mga natao Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, sa imong horoscope, hindi ka gin mag-focus ng sobra-sobra sa isa lang kabagay. Kay nga, kung himoon mo ina, mabaliwala naman ang iban. Gani, kung pwede pa lang na relax ka. No? Hindi ka magdali. Ilabi na, kay nga ako nagadali, ikaw mas pagid gani nga makahimo ka sang sala. Okay. So, sa imong horoscope, take one step at a time. Kag kinanglan cool ka lang karon nga adlaw, matawhay ang paminsaron kag balityagon sa tanan iya nga kahigayunan. Di maayo, di bala? Okay. Kag masuwati mo nga mga numero 15, 27 kag 35, 15, 27, 35 kag 40. Green is your lucky color. Sa iluhan na to ng zodiac sign nga Aries, ang mga Aries naman, ang mga Aries amo ining mga natao Marso 21 tubtob Abril 19. Sa inyo naman mga Aries, halong. So sa inyo horoscope, maghalong ka mo. Kay nga may ara to timer, no? May ara to timer kag ang isa nga kag isa nga pagabiktimahon ikaw gani. No? So kinahanglan para makalikaw ikaw sa kasakit sa balityagon, kinanglan usisaon mo gid-anay tanan para hindi ikaw masakitan. Masuwati mo nga mga numero Aries, 11, 22, 37, 42. Jade green is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman, ang mga natao Abril 20 tugtog Mayo 20. Taurus, sunod sa imo horoscope, maghalong ikaw, mangin alerto ikaw, para hindi na masulit pa ang nakaligad nga sala nga nahimo mo. Tinguhaan mo gid ina. Tinguhaan mo ina para nga makalikaw ikaw na hindi na matabo. Swerte mo nga mga numero 8, 12, 24, 38. Brown is your lucky color. Yes, Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, ay Gemini, hindi ka magpanimuron dira sa isa kahigad kung may problema ikaw. Kaya nga ako himuon mo na wala gid sa matabo, wala ka sa makita nga solusyon sa problema mo. Kundi magpamensar ka sang solusyon kung ano ang dapat mo himuon. Gani tindog na da. Maswerte mo nga numero 2, 4, 34, 41. Pink is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Tion na para sa imo Cancer para maangkon mo ang imo ginahandong. Hindi ka gin magdula sang paglaom. Go lang. Maswerte mo nga mga numero 19, 20, 27, 33. Orange is your lucky color. Mga Leo, yes mga Leo, mo ini mga natao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Mga Leo, importante nga nagaisa ang mga tao sa sulod sa inyo puluyan. Nagaisa kag nagahugpong man ang mga upod mo sa trabaho, kag imo man mga abyan. Kag abi mo matabo lang ina kon makatuon man ikaw sa pagpakigbagay kag pagpakigupod sa ilatanan. 5, 6, 23 kag 41 mga maswerte mo nga numero. Yellow is your lucky color. Dali gid lang. Action Radio Philippine Standard Time, impontules 3 ang action anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayunon anay naton kay karon ba o tapos gitawe na dali gid lang ang mga Virgo anay mga Virgo mo ining mga natawo Agosto 23 tubtob Setyembre 23 Virgo ano man ang himuon mo karon nga adlaw maghalong kagid siguraduhon mo gid nga safe ang kaugalingon mo gamiton mo sang maayong imo mga mata ang imo dulunggan ang imo nga tiil kag kamot. Extra careful, Virgo. Mas wanti mo nga mga numero 3, 22, 34 kag 44. Purple is your lucky color. Sa mga Libre naman, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Abi mo, Libra, ang pinaka-epektibo mo nga armas batok sa mga nahisa sa imo, disiplina lang sa kaugalingon. Kung may mga nagapanghalit kang nagaguba sa imo, hindi lang pagsapaka. Na life must go on. Tandaan mo lang na 7, 8, 36, kag 42, blue is your lucky color. Ang mga Scorpio naman, Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, Scorpio, hindi na kinanglan nga magpalayo ka para mangin happy ka. Kay nga, ang kalipay, ara mo masalapuan sa sulod sang inyo puluyan. Scorpio, kung mahimo sa sa imong horoscope, likaw ka nga magwa kon gabi. 6, 12, 34, kag 37 mga maswerte mo nga numero. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, amo ining mga natawo Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarius. Makakilala ikaw sang tao nga sa ulihi makahatag sa imo sang kalipay. Siya amo ang magaserbi as teacher sa imo na tungod iya sa madamo nga bagay. Matudluan kaniya sang maayo. Siya te Justin 9:27 kag 32, lucky color violet. Capricorn, yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Ay, Capricorn, taga-i-atensyon. Yan ang mga bagay nga makabulig sa imo para matuman man ang imo sini mga handom sa kabulig. Kag yes, maangkon mo inasuno sa imo horoscope. 5, 14, 28, kag 40 mga maswati mga numero. Indigo is your lucky color. Aquarius, katapusan natin nga zodiac sign. Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Magsalig ka sa anuman nga matabo karon nga adlaw tungod nga makalabot kagid sa imo nga padulungan. Magkamadinalagon ikaw, Aquarius. 2, 13, 25 kag 33, maroon is your lucky color. Ibatihan nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope. Para karon nga adlaw, Biyernes na Biyernes, last Friday in the month of February, na February 25, 2022. Siling ni Cristio, ani reaksyon niya lang niya, sorry, gida, nag-teary ay man ko Tita Wilma, amo na ang tutuod nga sana all, so touching gidya nga sila gid ang nagdayunay. Kag kon mag-reincarnate gid man si Tikboy gyapon kag so sila niya so proud gid sa sender nga ini tanan nga utod niya na sa iya nga kapinpas sa mga natuon sa mga magulang pareho sa iya. Yes, kay nga abot kuno si Endeavor Jill Pinda bisan paano okay, thank you again. Tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ito na Bible verse of the day halin sa Mark Chapter 16, verse 1. Whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. I can't say no. Buwas na naman, standby sa matawang nga drama, mensahe sing paghigugma. Mga ka-aksyon diin ka man, nga bahin sing Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!